Ginahulat na lang karon sa Banwa sa Castellana ang mga heavy equipment nga ipahulam sa probinsya para masuguran ng paghawan sa Ibid Creek sa barangay Biak na Bato. Kasunod sang ulan nga dala sang Bagyo Inday, ginaanod naman padulong sa creek ang mga volcanic debris nga damlag pa nagikan sa makapilaman ka beses kapag buga sa bulkan kanlaon, dakip na ang moderately explosive eruption sini. Sunod sa kay Vice Mayor Rumayla Nicor, naghatag na sang permiso si Governor Eugenio C. Lacson sa pagpahulam sa La Castellana sang heavy equipment. Magatake na lamang sang initiative ang La Castellana sa pag-scrape sang Ibid Creek. Kung ibutang man lamang ini sa kilid, liwat nga maanod kung magbubo ang ulan. Sunod kay Nicor, ginaplano nila nga isaylo sa ubos nga bahin sa lugar ang mga materials nga makalkal gikan diri. Kinahanglan nga mahawanan ng Ibid Creek bangod sa posible kapag awas naman sa tubig kung magbubo ang ulan. Kinahanglan man sunod sa kay Nicor nga ma-relocate ang mga pumuluyo nga malapit sa Ibid Creek. May mga 60 ka mga pamilya sunod sa iya ang dapat masaylo. Ang relocation site sa Barangay Talaptap nga para sa mga apektado sa bulkan kanlaon ang hindi pa man sarang masayluhan sa karon. Very naging siya detrimental naging kay ang creek nagatipahag kabay kay ang mga kahoy mga nagkarakuan na nagkaralagas kala tumba na plus ang mga batuti ng puro naging siya balas na kung lang taon mo due talaga volume sa water coming from the bukid sa kanaon nagaupod na ng mga teprag awas na siya so ang tao nagaan na pero ang sa ubos naman sa creek kung tinubuan siya ginisurpriya na nakunto sa pagkadto ko pag evacuate sa ilang nga siling ko you need to look for relocation